Siyam ka mga persona arestado sa iligal nga pagbulang sa Banwa sang San Joaquin, Iloilo. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Narekober sang kapulisan ang kapin 4,000 pesos nga bet money, 7 ka buhi nga mga manok kag mga gamit sa pagbulang sa ginapatigayon nga operasyon sa barangay Tiglawa, San Joaquin. Siyam ka mga pangayaw gikan sa probinsya sang Antique ang nagkaladakpan. Ginkilala ang mga ini nga sanday Ricky Santiana, Joven Suriaga, Jose Cabilio, Antoleno Pasete, Leonard Pacho Jr., Ace Oliver Cundo, Brian Eresilia, Ray Dante Montanes, kag Thomas Seduco. Malayo po sa mga bahayan ito, saka tago po yung ginawa nilang sabungan. Inimbestigaran pa sang kapulisan kung bala isa lang ang mga nag-organisa sang iligal nga pabulang nga gin-operate man sang kapulisan sadto. Possible po na sila din po yung mga organizer sa mga previous naming apprehension sa illegal cockfighting. Sa Banwa naman sang Ahoy, Anum ka sachet sang ginapatihan shabu ang narekober sa suspect kag kilala kay Nexon Baterna, 48 sa barangay Barido. Nakuha man sang kapulisan ang masobra 1,000 ka pesos nga by bust money kaso nga paglapas sa RA 9165 ang ginapangatubang ni Baterna. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One West Visayas.